Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyani naton nga mga top stories of the day today September 30, 2025, Martes nga adlaw. Zero major crime incident targets ang PNP sining Mascara Festival 2025. Wala na sang gun ban nga ipatuman. Equivalent sa 15 ka adlaw nga ulan ang nagbubong nga ulan sa Bacolod kahapon nga nagresulta sa pagbaha. May LPA nga naporma sa guwasang PAR. Lalaki nga nakaluwas sa pagpaniro nag-ako nga yara sila sa impluwensya sang illegal nga droga sang ginpang tiro sila. Kag sa good vibes, mabunok nga ulan, wala makapauntad sa outdoor wedding sa Banwa sa Murcia. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita sa lakat sang panahon, may low pressure area na naman nga naporma sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Ang localized thunderstorms nagadala naman sa pag-ulan sa Negros. As of 2 p.m. sining hapon ang low pressure area ang yara sa 1,360 kilometers east ng southeastern Luzon. Yara pa ini sa guwasang Philippine Area of Responsibility o kung PAR kag may medium nga posibilidad nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Sunod sa pag-asa, malayo pa ang LPA per posible ang mga pag-ulan ilabi na kun hapon kag kun gabi dala sang localized thunderstorms. Damlag pa ginsiling na sang pag-asa nga posible yara sa duha tub-tub apat tanan ka mga bagyo ang magasulod sa Pilipinas sini nga bulan sang Oktubre. Sa number 9, may mga aktibidad na preparar para sa kababainhan, kabataan, pati na PWD para sa Mascara Festival 2025. Ginanunsyo sang tatlo ka mga head organizers nga sanday Memay Arban para sa PWD Day, Joan Visitacion para sa Women's Day, kag Lizette C para sa Kids Day Out upod kay Festival Director Rodney Ascalon nga ang Mascara Festival subong nga tuig hindi lang selebrasyon sang kalipay kag kolor, kundi isa ka dako nga pasidungog sa pagkaupod sang tanan nga sektor kag komunidad. Sa Oktubre 4, pagahiwaton ang Kidiverse sa Bacolod City Government Center grounds kung saan magatipon ang 1,500 ka mga daycare children para sa isa ka Disney-inspired nga adlaw. May mga mascot, live performances kag mga hilikoton nga maghatag kalingawan sa kabataan. October 5, ang spotlight isentro naman sa kababainhan paagi sa Zoom de Grass 2025, may Zumba Showdown kag pagpili sang Zoom de Grass Queen alin sa 15 ka mga barangay. Sa October 7, mga PWD naman ang paghatagan importansya sa aktibidad nga Pwede G nga paghiwaton sa Ayala Malls Capital Central. Ipakita diring talento sa mga PWDs kag may mga product fair, magic show kag gift giving para sa mga kabataan nga may special needs. Suno kay Rodney Ascalon, ng Festival Director, ang mga hilikoton hindi lang basta kompetisyon kundi selebrasyon kag pagrespeto, pagkilala kag pagpala. Through Kidiverse, Zoom de Grass, and Pwede G, the Mascara Festival underscores the Bacolod celebration of smiles is also a celebration of compassion and community. Sa number 8, kandila ang nangin rason sa pagkasunog sang isa ka balay sa Talisay City. Nag-bucket brigade kon gamit ang balde kag tubig napalong sa mga residente ang sunog nga nagluntad sa isa ka balay sa Purok Greenshed, Barangay Zone 3 sa Talisay City, Negros Occidental sang kagabi. Suno kay Fire Officer 2, Aaron Lloyd Castro, Fire Investigator sa Talisay Bureau of Fire Protection, antes nagluntad ang sunog, mayara sang power outage sa lugar. Gani ang duha ka mga bata nga nagaedad 12 kag 13 anyos nagsindi sa kandila agud may suga sila. Ang ila amay nagabiyahe sang e-bike kag ang duha ka mga kabataan ang nabilin sa ilabalay. Himo sa light materials ang balay kag wala sa may nasamara naman sa amo nga sunog.
Sa number 7, isa ka lalaki nga ginaligar yara sa impluwensya sa makaulubog nga ilimnon ang naanod kag nalumos samtang nagatabok sa suba sa Banwasang Kawayan. Isa na kabangkay ang senior citizen nga lalaki sang siyang nasapwan sang mga mangingisda nga nagautaw-utaw sa baybayong nga sakop sang Purok 13 Sitio Kapaklan, Barangay Inayuan, Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Duha ka adlaw antes masapwan ang 62 anyos nga biktima sa ang ulihi nga nakit-an nga hubog sang duha ka mga kabataan samtang nagatabok sa suba sa Purok 18. Suno sa mga saksi, nahulog ang lalaki sa suba kag ginanod sang daludo sang tubig. Ginkuha sa katapos ng Philippine Coast Guard ang bangkay kag gindala sa barangay hall sang Inayuan kung sa diin siya ang positibo nga ginkilala sang iyang mga himata. Bangod nagakaagnas na ang lawas ng biktima, wala na ginpaidalom sa post-mortem examination ng bangkay kag ginpakamaayos ang pamilya nga ipalubong na lang sa Inayawan Cemetery. Sa number 6, lalaki nga nakaluwa sa pagpaniro sa Bacolod City sang kahapon nag-ako nga nagamit sila sang illegal nga droga sang iyang utod antes sila ginpangtiro sa barangay Mandalagan sa Bacolod. Tatlo ka mga anggulong ginalantaw sang kapulisan sa pagpaniro sa mag-utod sa Bacolod City. Una, suno sa kay Police Major Randy Tapang, ang hepe sa Police Station 3, isa diri amo ang anggulo sang illegal nga droga bangod antes ang insidente, ginako sang isa sa mag-utod nga nakascore sila sa isa ka lugar sa Barangay Villamonte base man sa testimonya sang mga saksi kag paryente nila. Ikaduha nga anggulo amo ang komosyon nga nagluntad sa Libertad kun diin imbulbado ang mag-utod kag isa ka parking boy. Suno kay Tapang, may pagpamahog sa kabuhi sa mag-utod bangod sa nasambit nga komosyon. Ginbalikan sa kapulisan ang parking boy apang wala na siya sa iya ginapwestuhan sa Libertad. Ang ikatatlo nga anggulo amo ang third party issues apang nagpamalibad nga maghatag pa sang dugang nga detalye ang otoridad bangod hindi pa conclusive ang investigasyon kag may ginahimo pa nga procedure ang kapulisan agud mapatod ang matuod nga motibo sa krimen. Samtang may nakuha naman nga CCTV footages ng kapulisan nga na-capture ang mga suspect bangod hindi galing masyado klaro ang kopya. Ginpasa ini sa Cybercrime Office agud maklaro ang itsura sang suspect. Sakay sa motorsiklo ang mag-utod nga sanday alias Harold kag Harley sang ginsundan kag gintiro sa mga suspect nga sakay man sa motorsiklo. Napatay ang magulang nga si Harold samtang pilaso naman ang mangkod. Sa number 5, Bulkan Kanlaon nakarecord sang 31 ka mga pagtayog. Inibase sa September 30 nga bulletin sa digman sa 24 hours nga monitoring sini, may 1,141 ka tonelada sang sulfur dioxide flux sa kada adlaw sa September 29 nga record. 150 ka metro naman ang kataason sang plume. Nagapabili na ground deformation suno kay Daryl Aro, Science Research Analyst ng FIVOC sa probinsya. Ang 31 ka mga volcanic wakes nga na-record sini lamang ang mas mataas kung ipaanggid sa nagligad ng mga inadlaw. Pero hindi man lamang ang kadamuon sang quakes ang ginabantayan kundi ang kabaskog man sini. Ang mga na-record nga volcanic wakes mahimo nagakasayuran nga tugas sang magma sa idalom nga nagasaka o kun ayhan fluid o kun gas man. Tungod sini mahimo mag-experience ang ash emission o kun minor eruption. Possible nga ang magma nagasaka naman sir na or pwedeng magma, pwedeng fluid or gas na nag-trigger sang linog. Possible nga may mga ash emission naman kita nga may ma-record or mga minor eruption sir. Sa number 4, iga-extend sa gobyerno sang 30 dias ang ginapatuman karon nga duha ka bulan nga pagban sa pag-import sang bugas. Ini sa tunga sang padayon nga pagsarurot sang presyo sang palay. Inang gin-announce ng Department of Agriculture kon DA sang Lunes nga adlaw. Ginsiling ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang desisyon na ginaprubahan ni President Ferdinand Marcos Jr. para masuportahan ang mga mangunguma sa tiun sang peak sang harvest season. Suno kay Laurel, ang ban mahimo mapatuman tubtub sa katapusan sa sining nga tuig depende sa market condition. Damlag pa,
Pila ka mga grupo sang mangunguma sa Negros ang nagpautwas man sang kabalaka. Sa ilang sitwasyon, bangod halos hindi man sila makabawi sa ilang ginagasto. Suno kay Governor Lacson, kasubong ang kahimtangan sa mga mangunguma sa bilog nga pungsod kag suno sa iya, kinahanglan sa gobyerno nasyonal nga maghimo sang tikang para diri. Sa National News, ang buying price ang palay ang nagsaruro tubtub 8 pesos kada kilo. Damlag pa. Nagpadangat na o kung damlag pa, nagdangat na ini sa 14 kada kilo sa pila ka mga areas. Sa Negros Occidental, sa pagsugod sang ani, may 12 tubtub 13 pesos ang kilo sang baklanay sang palay. Suno kay Chu Laurel, may mga report nga ang baklanay sang palay sa pila ka area sa pungsod ang yara na sa 6 pesos kada kilo. Sa tunga sang pagpanghangkat karon sa mga mangunguma sa pag-dry sang ilang palay sa tunga sang mabunok nga pag-inulan. Everybody suffering. All farmers all over the country suffering, no. Unfortunately, when that decision to bring down prices to sell at 20 pesos per kilo, I think it was taken advantage, no. That's why napanubo man ang buying price of palay, no. We really need the national government to act on this, no, because definitely this will again affect our rice farmers. Sa number 3, kahalitan sang bagyo kag habagat sa agrikultura nagdangat sa masobra sa 6.3 million pesos. Sa report sang Office of the Provincial Agriculturist, suno sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang kahalitan sa humay bangod sang Bagyo Mirasol, Nando kag Opong kag sang habagat ay nagdangat sa 6.1 million as of September 30 nga report. Sa fisheries naman masobra sa 182,000 pesos ang kahalitan. Sa kasapatan, suno sa report ng Provincial Veterinary Office, masobra sa 21,000 pesos ang balor sa kahalitan sa nagkalamatay nga kasapatan. Nalakip sa mga lugar nga nag-report sa kahalitan sa pananom ang San Carlos City, Salvador Benedicto, Calatrava, Cadiz City, Silay City, Isabela, Moises Padilla ug Sipalay City. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, gina-verify pa kun balabangod sang malain nga panahon ang pagkapatay sang isa ka pumuluyo sang kawayan nga namising matapos mahulog sa suba sadtong mag-igo ang Bagyo Umpong. Tigayon nga na-recover ang bangkay sang 62 anyos nga lolo sang Domingo nga gin-report nakainom ang amo nga persona. There was a reported fatality sa kawayan, no? But it seems na there are those who are saying it should not have been included because the said person was allegedly intoxicated. No? So parang do hindi related. No? But sa situation reports ng kawayan, din-include nila. Sa number 2, equivalent sa 15 kaadlaw nga ulan ang nagbubo nga ulan sang kahapon sa Bacolod City sa sulod lamang sang 2 ka oras. Ini ginhatag nga patag sang CDRRMO kay Bacolod City Mayor Greg Gataya kun nga ang nagbaha sa pila ka mga lugar. Suno sa alkalde, ang pagbaha kahapon na resulta sa mabunok nga ulan nga may dala nga 33.5 mm nga ulan kag nagdugay sa kapin 2 ka oras ang pagbubo sang ulan. Equivalent ini sa ulan sa sulod sang 15 na kaadlaw. Ginpatag sang alkalde nga hindi normal ang kadamulon sang ulan gani may mga pagbaha nga gin-report kag nag-amat-amat man subside ang baha matapos ang ulan. Dugang pa ni Mayor Gasataya, ginapacheck niya ang drainage sa mga areas nga ginbaha sa City Engineer's Office agud mahibaluan kung may problema sa drainage system sa mga apektado nga mga lugar. Apang sulod sa City Engineer's Office, wala sa makit-an nga problema sa drainage system sa subong kag ang madamol kag malawig nga pag-ulan amo ang nagtuga sang baha. Kung wala na subside ng tubig right after magulan, then there is a problem. There is a problem. But kung manotice nyo, pagpanaong ko din sa office kapon at around 1:45, mo ito grabe nga volume mo, kita mo man kundi lang pag-iintrahan bala sa lain nga motivasyon, hindi lang pag-i-drawing mo.
Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Wala sang gun ban, wala sang signal jamming para sa Mascara Festival 2025 pero PNP nagalaom nga wala sang major incident nga matabo sa syudad sa sulod sang 19 ka adlaw nga selebrasyon. Yaring report. Gintipo ng puwersa sang PNP kag iban pa nga mga uniform personnel pati na force multipliers para sa send-off ceremony sini nga hapon. Tagsa-tagsa, ginpadala na sa areas of assignment nila. Buwas, Oktubre 1, magasugod ng 19 ka adlaw nga Mascara Festival 2025. Sa iyang speech, ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica nga para sa PNP, makabig nga madinalago ng Mascara Festival kung wala sang anuman nga major crime incident nga magaluntad sa Bacolod samtang nagapadayon ng kapistahan. Suno sa iya, may mga nahimo na sila nga mga contingency plan nga bisan wala sang gun ban, mapasalig nila sa gihapon nga safe ang festival sites. No gun ban until now, wala sang reply ang aton nga local chief executive kag ina gina respeto naton ang iyang decision. Hindi na siya maging problema sa part ng police, sir? Hindi man. May mga contingency magkita dira, no? Kung before pa man natin gina-recommend, pwede kabalo kita nga decision will come from our mayor. Kabalo na kami kung anong imoong event, hindi siya Sa unang nga batch sang personal deployment, masobra sa 1,300 ang magahalin sa PNP. Ang iban, mahalin sa iban nga mga government agencies, force multipliers, rescue groups kag traffic personnel, nga sa kabilugan, mga 2,000 tanan ka persona. May dugang pagid nga masobra 500 ka mga personnel halin tanan sa PNP sa ulihing nga 3 ka adlaw sa selebrasyon kung sa diin buksa naman ang Lacson Tourism Strip. Sa nagligay nga tuig, wala man sang major crime nga natabo sa Mascara Festival. Dugang pa ni Coronica, nagapakita lamang ini nga ang Bacolod sarang makahost sang safe nga festival. We have proven time and again every year that Bacolod City can host not only the most festive and colorful celebration but also the safest in the nation. Buwas ang opening sang festival alas 4 sang hapon sa Bacolod City Government Center kag Bacolod City Public Plaza. Ang highlights sa October 17, 18 kag 19. Kag sa good vibes, ulan ka lang ya, kaslon kami. Ini ang nahambal sang couple samtang nagabundak ang ulan samtang ginakasal sila outdoors. Yaring report. Ang ini nga farm kag kapihan nga natungan sang kabukiran nangin venue for outdoor wedding. Paano abi? Kay ang ginkasal ang mismo tag-iya sang Española farm nga si CJ kag si Jen. Ang lugar nahamtang sa barangay Kanlandug sa Banwa sang Murcia. Amo sini katahom sa lugar kung naplastar na para sa ilang kasal. Saksi ang Mount Mandalagan, Mount Kanlandog, kag bisan pa ang bulkan kanlaon sa ila promisa sa isa kag isa nga forever magpalanggaanay. Sa same day edit videos ang Laragway, ginistorya pa ni Jen antes lang gid sa kasal nga sadtuanay. Bisan ulan kag init, ginasulay ni CJ para lang makuha ang iyang matamis nga oo. Sang pagsigisigi na siya pangluyag sa La Carlota, pakadto pakari, bisan ulan kag init, sige sulay, basta nga makuha yung ginang akon nga pagpalangga kag luyag sa iya. Kag hasta subong now, proud ko kag nang dapat salamat ko sa Ginoo nga ginhatagan ko sang lalaki nga para sa akon nga grabe magpalangga kag mag-support. Sino ba na magpinsar nga inoras lang matapos ang pag-istorya niya? Kag mismo sa seremonya na gid sang ila kasal, nagbundak na ang ulan. Si CJ wala magbiya. Si Jen nagpadayon lang sa pagmarcha. Amo man ang bilog nila nga entourage. Sunod sa kay CJ, kung maghulat pa sila nga maghulaw ang ulan, basi magabihan lang sila. Pinaka-the best pag ito yung memorable. Kaya nagkalabasa kami sa ulan. Oo, grabe ang ulan. Kag nag-ulan siya during sa ano ginasugod nga time sang na? Ano na, sang amon ng Gamarcha? Ceremony. Gamarcha? Oo, daring gamarcha kami. Nagbubuo ang ulan? Nagbubuo ang ulan, di basa-basa kami. Ano kalawig sa ulan? Pagkatapos man ceremony, mga 30 minutes siguro?
Naghulaw mo sa dasyon. Hulaw mo sa tapos. Sundog niya lang mo. Yung masayid kami nga, tutudo yan. Wala na kasi nag-isol yan. Di ko mag-isol ko to karon hapon nga daan. Alas 5 na. Di ko ma-delay naman to. Magabihan na nga mo nga seremonya karon. Wala mo niya, ulan ka lang yan, mapakasal kami yan. Pero daw pagtilaw lang ang tanan. Ginsunlog lang sila sang panahon. Matapos ang seremonya, naguntat man ang ulan. Gani, nakapadayon lang sa gihapon ang reception kag pagsinadya. Pasalamat si Jen kay bisan ano kakusog sang ulan kag bisan ano niya kahibi, wala mapanas ang iyang makeup. Si CJ naman, nagpasalamat sa suppliers kay wala nag-back out. Pati ang nagkuha sang video nga amo ang laragway, nagpadayon sa gihapon sa pag-shoot. Nang waterproof ang akong makeup. Ano waterproof na Wala na panas. Bisa nagibe pa ko yung panas Wala nga nalagyan po. Gabi nga ako nga makeup artist mo si Thank you so much sa RGB. Si Thank you kay Rose Jean Baha. Siya nag-makeup. Waterproof. Kag sa photographer man naman nga gasulay si Laragway. Laragway, team Laragway. Sige lang yan rin, Ocean. Sige man, wala pa naguntan man. Grabe. Kung mga ate, kung pigaw-pigalon itong mga gamit nila, surrender na to sila sa ulan niya. Hindi malipatan sa ilang mga bisita ang ilang kasal. Magluwas nga may matahom nga outdoor view. Ginulan pa sila sang grasya. Para sa bagong kasal, mas nangin memorable na gid ang ilang kasal kay hindi sila makapoy mag-istorya. Pati na sa ilang mga apo pila kaadlaw nga bisan ng ulan, wala makapauntat sa ilang kasal. Congratulations kay CJ kag kay Jen, bisan ka ulan, padayon lang, sige gyapon ang kasal. Shout out anay sa aton live viewers subong hapon si Ma'am Maricon Gamboa Hayashi. Maayong hapon na Digicast Nergos kag Sir Roming watching live from Japan. Si Gloria Bantigue. Good afternoon Digicast NIR kag Sir Roming Subaldo. Happy Tuesday. Si Lloyd Navales. Good and rainy afternoon kag Digicast Roming. Happy Mascara here in our home city of Smiles. Si Chona Evangelista Caredo. Good afternoon Digicast Nergos watching from Singapore. Salvador Española, maayong hapon Digicast, maayong hapon Sir Roming. Si Mirna Garrido Clavel. Good PM Sir Roming watching from Payao, Binalbagan. Si Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Nergos, good PM Sir Roming watching from Silay City. Shout out sa friend ko, si Manuel Caserba from Hong Kong. Si Romel Galio, good evening Sir Roming. Kag si Sir Nene Grande, good afternoon Sir Roming, Digicast Nergos watching live. Happy Tuesday afternoon. Kagamuyad tong top 10 nga mga balita subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.